If symptoms persist, consult your doctor. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, July 4. Karon nga adlaw mga kaaksyon ti daw masandukot gid kag marosako-sako aton sining nga mga opisyales, especially sa mga bag-o nga mga opisyal sa aton sining nga renda sang Panguluhan, especially diri sa Bacolod. Di kaina sa flag ceremony may mga ginpang deliver nga mga mensahe si Mayor Albi Benitez mga kaaksyon, no? Kag iban pa nga mga areas diri sa probinsya sang Negros Occidental. Lantawon ta kay ti sige-sige pa man ang adjustment sang bag-o nga mga opisyales nga nagpulungko sa sining nga adlaw mga kaaksyon. Kumbaga full blast na sila nga nagapungko bilang mga bag-o kag ti sa mga daan man nga mga opisyal sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Karon nga adlaw sang Lunes, dalontang mga balita gikan sa atong sining mga aksyon reporters plus ang atong sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod plus ang atong sining mga local and national issues dalontaman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabarangayan, no? And sa mga kaaksyon naton dira sa oriental side nga nagapamati na sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man sa aton sining mga kaaksyon dira sa isla sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan ni Antique, kag tubtub sa Malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto pagi sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay ang Kapitolyo Probinsyal on standby sa aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kangtanan sa kayuwatan sang Charter Day celebration kag ceremonial o taking ginpatigayon sa Cadiz subong adlaw daw ika 55th Charter Day celebration sang syudad sang Cadiz, no? Kag Hulyo 4 subong adlaw gindeklarar nga special non-working holiday sa syudad sang Cadiz. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, Mayor Albi Benitez sang syudad sang Bacolod nagapanawagan sa mga empleyado nga ululupod na nga magtrabaho para sa pagsanyog sang syudad sa una sining flag raising ceremony kagiban pa. Aton hibaloon karon dugay-dugay kay nakasentro dira ang aton sining balitaan sa Bacolod City Government Center, mga kaaksyon, no? Kag ti may bitawhead nga bag-o nga nga nagpungko sumugod man nga subong adlaw, no? Karon dugay-dugay aton hibaloon kag sa BCPO nga balita 23 anyos nga soltero naghikog patay matapos ginbulagan sang iyang nobya. Pamilya wala na plano pa nga imbestigahan ang kaso nga paghikog. Sa balita naman kay aksyon na John Diaz karon dugay-dugay aton hibaloon dira sa balita naman sa Nokpo reshuffling sa mga hipis ang kapulisan sa probinsya sang Negros ginpatigayon siniman nga adlaw epektibong ibandrang iban nakaligad pa nga adlaw mga kaaksyon, but today damo lima to ka mga chief of police. Kag sa syudad naman sang Talisay, lalaki ginbunoho patay mga kaaksyon. Sa balita naman sa special assignment sa upod kay Aksyon Art Tayhopon, 3 ka grupo ginutilize ang Philippine Statistics Office para sa maglibot bala sa mga kapurukan diri sa syudad sang Bacolod angot sa National ID registration. Sa patrol nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, may kangtanan sa teacher ni Gross pabor nga usaron ang Filipino bilang medium of instruction. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, sigabalita ni Aksyon Roger Gotib, 26 anyos nga street level individual, arestado sa drug by bust operation sang siyudad sang Cadiz. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava, sa First District Inaugural Session ginsugdan subong adlaw Lunes sa Banwa sang Calatrava. Sa balita naman sa kaaksyon na VG, posible sa ikalimang distrito voters registration para sa barangay Kagiske election. Nag-umpisa na subong adlaw, binalbagan COMELEC sarang makaakomodar 50 tubtob isa kagatosa ka mga registrants kada adlaw. Sa balita nasyonal, Ario Albay Representative Lagman liwat nga nag-file sa Kamara sang Absolute Divorce Bill. Kag senators amyendahan kuno kag i-refile ang ginbasurang Bulacan Airport Eco Zone Bill. Kag
Presidente Marcos hindi magabenepisyo sa ginaduso nga term extension. Paghatag sang bulanan nga 2,000 pesos sa mga indigents PWDs lakip na sa priority bills ni Senator Lapid. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatihan sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige. Ang iban siniway paman kapanyagang iban sinigahimos na mga kaaksyon, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page. Kay tirahon tay na karon dugay-dugaya ang mga nag-likes kag nag-share sa ato sining Facebook page plus ang inyo sining mga greetings basta jutay lang para maakomodar tawan tanan-tanan ho. Sige, sa mga kakson ta, i-like lang kag i-share ha, tapos mensahe ninyo mga kakson sa aton sining pangalagad mga kakson. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kaligid lang kay matagtan ay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanaya sa mga kaksontang nga nagpamati sa sining udto, may lang pagpamati kay Ana Sinoro ho, kag sa iban pa nga mga kaksonta kay Paul Spot III, Jocelyn Saison Guerrero, kay Josbin Javier, Jan Baybado Francisco, kay George, kay Reggie Bigot, Madam Virginia San Antonio Olpenda, si Nala Sivach, Mario lang pagpamati, Nala Sivach, Manjo Arnijo, Cresan Bea Dalisay, Iglesia Beth, sa kay Love Evil May, Emerson Molino, and Ana Sinoro, Serofina Era Gabinio, no? Monitor from Barangay Handumanan, no? Sige, kag sa iban pa naton nga mga kaksyon, daligid lang kay nagatiyog pa man siya iyaman. Gatiyog pa sa iya. Doon nahuya siya. Emilia Hiponeya, salamat kita. Ga-monitor sa area sang Barangay Tangob sa kay Madam Emilia Hiponeya. And sa kay Rodora Sicoya, no? Dira sa Talok Bago, the live subong. Thank you so much, Gid Rodora Sicoya, no? Eden Escosora de Vinagracia, great lang ko sa my only girl, Galen de Villagracia. Congratulations with the high honor, sa Inoitsesa. I'm so proud of you, anak ba? From Papa Glenn kag Mama Eden de Villagracia sang Barangay Tapi. Salamat and congratulations ha. Manjo neryo si Bobby Munoz, no? Salamat gid Bobby Munoz sa kay Love Evil May. Mayong udto lang tamyaw lang taga Don Salvador Benedicto kag pamilya Rebatado. Abian Pons always giga pamate. Salamat gid Love Evil May, no? Ayos, sige, thank you gid ah. Kag sa iban pa naton nga mga kaksyon nga nagapamati, dali lang kay Rochelle Evangelistara naman no, si dali lang ha, kay para ma-check naton dire ang iban pa kay Emerson Molino. Ara naman ah. Thank you gid. Salamat gid, no? Ayos kag sa mga iban pa nga mga tagpalamati naton karon lang dugay-dugaya. Ang iban ipadala lang mensahe ninyo kay tirahon ta ina mga kaksyon. Sige, dali gid lang. Matagdanay pila ka mga commercials then balik kita dugay-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. balita espesyal! Alright! Energy!
karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:59 ang aton oras mga kaaksyon. Sige daligi lang Aksyon Alvin Graba live extension. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa aka Teacher Negros pabor nga osaron o kung gamiton ang Filipino bilang medium of instruction mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Sa detalye sa ning balita Aksyon Alvin. Ginaupda ni Akta Negros nga si Richard Hilangre sa panawagan ni Teacher Party List Representative nga si Franz Castro nga gamiton ang Pilipino bilang medium of instruction sa sunod sa nga eskwelahan Aksyon Rex. Ay sa diin sunod diri kay Hilangre mas bentaha Aksyon Rex sa mga estudyante nga usaron gate ining Pilipino nga dialekto bilang instruction no kon medium of instruction sa sulod sang buluntuan like sa Luzon, Tagalog, may sa mga probinsya Aksyon Rex ginausar nila ang ila sining lingwahe dialekto kay paborable ini Aksyon Rex sunod sa iya sa isa ka bata nga makatuon kay hindi man manigar sunod sa iya may mga kabataan gid man nga nabudlayan gid mag-English especially kung hindi maintindihan man ang isa ka klase like mathematics kung mahambal ya English di man nabudlayan ng bata like sa iban pa nga subject nga sciences kung science di mabudlayan man sa gihapon mag-intindihan ang isa ka bata and isa diri Aksyon Rex kay dako man nga problema sa estudyante especially kung hindi nila master ang English Aksyon Rex antes pamantunan ining mathematics kag iban pa di kung sa sulod sang classroom hindi hindi bala freely nga ma-express ang bata ang iya kaugalingon bangod English ang ginahambal o kung English ang paggagamiton while kung vernacular Aksyon Rex ang gamiton mas favorable ini sa bata kag bentaha kay mas madamo matun-an ang kabataan although ang English hindi kaya dapat pagduraon especially kung high school na kay magamit man ini Aksyon Rex uno sa iya magamit ini sa high school sa college kag kung magwa sila sa sang pungsod di mas kinanglanon man ang international language which is ang English di dapat ara lang sa gihapon pero kung sa iba nga mga subject kung maghiligay noon ka ambot kung mayara pa na Ilonggo sa kolehiyo o gani man way naman kung mag-college kay mo for example dito ka sa
kundi nga lugar kato ikuan sang pamilya tilay naman lingwahe mo. Oy, Depende correct. guro kung within sa Western Visayas may subject lang Ilonggo siguro. Mas maayo man na action Rex kay sunod O basta ang Ilonggo ara lang may subject lang sa galing. Oo, may ara lang. Kag mas maintindihan sa bata nga nabudlayan abi mag-intindi English. Oo. Maambal yang oo, sir. Hindi man Basta gatuon lang ang bata, way man na diferensya. Unless kung di gidya mamate, ti wala gidunod ang utok sina Oh, correct action Rex. In fact, sa isa ka kilala nga universidad dito sa Manila, ginusar nila ang Pilipino as a medium of instruction sa sulod sing eskwelahan. Nag-excel gidya ang mga estudyante. Butsing ganon, mas makabentaha man sa mga estudyante kung gamiton gid ang Pilipino bilang medium of instruction para naman action Rex nga mausar ini kag mas makatuon ang mga mahapos makaintindi ang mga kabataan. Ari action Rex ang pahayag ni Richard Hilangre. Ginaupla nato nini panawagan na imuon Filipino ang medium instruction except sa English subject, math abi, no, pag sciences ang iban din na pwede na Filipino. It's not necessarily nga Tagalog, no, kay ang Filipino language ka-evolve na sa subong. Gina-integrate naman ang mga regional languages nato, mga ethnic languages nato. Tinayara man na nag-oppose kay pinapadala nato ng ating mga graduates sa Sagwa. Pero mas maayo at Filipino. Tapos nang we will just make an adjustment kung dito ang mga languages na daw maburupod na i-translate, ang mathematics na burupod na i-tracking, ang science, no? May experiment study sa una sa UP nga ang ginimo nila nga medium of instruction Filipino. Mas taas ang ilang pag-insindi, ang ilang competencies. So, kung considering na mas maayo, pero kung luyan ko yung iPad lang ato ng mga sa upload yun, ang English yun sa makurot sa lang yan. Wala pa na sa guro content actional. Sa mga estudyante, on the parts ng teacher, ano ang mga bentaha sini, sir? Ang kung malana na kaya ang pagdasig sa pag-insindi sa mga ideas, mga bagay-bagay, mga competencies, pero matimayara man ang argument na doon mag-tigaw kita, itigal padala kita mga OFWs ng English. So, way mangurui, kung talang urui, balance talang ang English mga foreign languages natin, gina-offer man na sa high school, mayara na Chinese, mayara Spanish, hindi pa makuro na nayaguro kung luyag tagid nga mag-obra man sa gwa. At ang mga language nga pwede nga Filipino, labi na ang Filipino language, papakuro nga kaya kanamo sa ato ang pataas, subong sa mga private schools. Nga hindi ka murot sang Filipino, no? Ilang language, kinabudlayan sila, at tapos sa atong grade 1 to 3, may vernacular, sila ang hiligay nun, nabudlayan man sila, so papakuro tawuro ang action. So narak sa nga kabahin gid lamang sa nga pahayag diri ni Richard Hilangre. Importante da nga may language lang Ilonggo Oh yes, action Kung may Rex. English da, moron English alang-alang matudlo ka Japan da. Oh, kung English gid ya, kay subject Kung man na. English, Tagalog, Oo. and Hiligaynon. Pwede gid na. Oo, amo na nga pinaka-importante diri kay Alang-alang magkinat sila kada nga ti Espanyol kada abiya ti iway ka choice kung Espanyol ka kag diri kay nagtuon matuon kag ijay Ilonggo or Binisaya da. Oo, ang malain lang kung ang manunudlo abi ka hambal Espanyol, mahambal ha? Si, anong si man? Letters. Gani man sa part sang manunudlo, depende man agaro sa manunudlo, may ara man manunudlo yang well versed man sa English siya mo. Oo, may harap pa gani action na Rex, kundi may mga kabataan man gani nga ginaanad man sa mga ginikanan. Daw halos na ng guro nga manunudlo Oo, sa bagay, sakto na. O galing hindi mo man likawan, may harap din dyan na para sa akon. Walo ka naman daan, budayan na mag-English, ano Ati, ganito man. normal lang na yan. Normal lang na nga, hindi ka kuan mag English spoken kadabi nga sige-sige. Pero kung sulaton niya, ti automatic ya. Correct. Amo na importante. Oo, ti importante ka tuon lang isa ka bata man sa tudlo sa mga teachers, Oo, kag-focus gidya. Oo, kapin pag ilagay na tudlo. Interesante sa mga kabataan, mas mahapos sa mga kabataan, no? Nga makatuon, especially using sa ginatawag nga mother tongue o kung aton sini nga dialecto action Rex.
So, sa aton mga kabataan, of course, mga manunudlo, para mas mahapos pagid kag inspirado, dapat may mga vitamina no, sa ila sini nga kalawasan. Life Extension Vitamin aton sekreto Action Rex nga mga gwapo, tisoy, gwapito, at TTX 500, no? Report sang patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon by Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. May koneksyon sa may kong kulo ng manubong immunity rason. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID. Nasa tamang serbisyo. Katuan tanay si Aksyon Dale Salazar. Kamustang observation dira sa Bacolod New Government Center, no? Inimay kang tanan sa pagpungko ni Bacolod City Mayor Albi Benitez, nagapanawagan sa mga empleyado nga ululupod na nga magtrabaho para sa pagpasanyog sang syudad sa una sining flag ceremony, mga kaaksyon nga ginpatigayon kaina. Plus sining mga grupo sang pandani ho nga nag-strike ni sila. Nano ang rason ni? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex nangin mabinungahon kag nangin produktibo ang day 1 sa pagpangalagad ni Bacolod Mayor Albi Benitez diri sa syudad sa Bacolod. Kasunod nga una, first order ti amo ni ang pagtambong niya sa pinakaunang flag raising ceremony bilang bagong alkalde sang syudad sa Bacolod. Action Rex kung sa diin panawagan pangabay ni Benitez ang mga empleyado nga mag-ululupod sa pagtrabaho para man sa pagsanyog ug development sang syudad sa Bacolod. Action Rex flag raising hara ang yes ni mga kalyado like Congressman Grega Sataya kag 8 ka mga councilors sa dalom sang team Asan so action Rex ginpahayag ni Benitez nga nagapangayo manini sang malawig nga pasensya Action Rex sa mga department head banguti amoy ning unang ation nga siya ang magatrabaho bilang alkalde kag handa man siya nga mamati sa mga programs o kon proposal sang tagsa ka mga department head. Pero nagapati si Benitez Action Rex nga kun bago ikaw sa isa ka posisyon wala may nilagabot silingon nga hindi ikaw epektibo nga leader. Ginpahayag man sa alkalde nga dapat pasangkaron ang institusyon kag hindi ang personalidad kag sa ulihiti ginaduso diri kag ginpahayag sa alkalde nga dapat let's make Bacolod great again. Action Rex pagkatapos sa flag raising ceremony nagpatigayon sa pagsinakol si Benitez sa mga department head dili sa may maskara ko Action Rex sa dili yes ni pangabay no sang atag sa tagsaman ka mga wish list sang kada department head para mas mangin produktibo o kon efficient man
ang ila sila nga pag-serbisyo sa tagsa-tagsa nila ka mga opisina action na rekta. Nagpapanaog man si Mayor Benitez ang Memorandum Order number 1 kag Order number 2 nga magabalik bala action rec sa mother unit ining sadto kinpang transfer sa iban nga mga opisina, no? So amo na kina ang pila sa mga highlight kag bottom line. Like for example, ano nga mga opisina na? Like sa action rex, kung for example alin ka sa Bacolod City Health Office nga casual tapos ginre-assign ka sa iban nga departamento, so magabalik ka gid sa imo sining nga mother unit. Kung baga kung diin ikaw naghalin before sa imo sining trabaho, ti dapat dito ka action rex since nga kay dimension man niya nga wala man so far sang reshuffling sa tagsa-tagsa ka mga department head diri sa may Bacolod Government Center Action Rex. Kung baga, mga department head si dalom sa na the administration, kung nara ikaw sa Permits and Licensing Division, si dira ka man Japon. Kung nara ikaw sa Bacolod Housing Authority, so dira ka man Japon. Sa Bacolod CDRMO, dira ka man Japon as of now. Amo na ang palayag diri ni Mayor Benitez Action Rex. Kaya after siya nga pagsinakol sa mga department head, may mga successive meetings man nga ginkandak dira sa may City Mayor's Office, and then naglibot sa Action Rex sa palibot sa Bacolod Government Center kag tiyato na piaran nga damo sa mga request like guba nga mga aircon, do may mga aircon nga nagandar man pero hindi bala cold ang bugasin ni Action Rex, no? So why maintenance? Possibly Action Rex amo na siya ang nagwa kay gid isa gid libot ang mga officers sa may NGC, and then sa uli dito nagpadulong mo siya sa office ni Vice Mayor Elcid Familiaran kag do kumbaga do nag-participal man nagwalo istorya kag nagpakikita sa day 1 sige sini nga pagpangalagad sa dalom sang Benitez Administration Action Rex. Pamatian nato ng kabahin sang pamulong-pulong kaina ni Bacolod Mayor Benitez sa una sini nga flag raising ceremony. I enjoin everyone, tanan kita nagdala para magbag-o ang Bacolod City. Old, new, past, present, let us all strive to make Bacolod City great again. Let us make sure na tanan kita will be relevant. In other words, hindi lang yan kaubra ko da sa kilid sang City Hall daw hindi na kumabatsyagan. Make sure each and every one of us makes ourselves relevant in public service. Make sure na tanan kita, hindi lang ka paminsar, masulod ko, alas 8, alas 9, sang aga, alas 5, mapuli na ko, tapos na. Let us all go the extra mile. Hindi lang yan hindi ko na obra, bahala na da sila. That is not the attitude that we are looking for. Kinanlan niya kung ano ang makita nyo nga wala kinahimo para sa kayuhan kag mabuligan ng pumuluyo, himuon ta na miskin hindi natin. Nabatian na si Bacolod Mayor Albi Benitez, more or less mga naglawig man asang 6 minutes nga sininga pamulong-pulong kay na siya sininga una nga flag raising ceremony, no? So kay nati wala lang nato nagitan during flag raising ceremony ang mga GP nga mga official action rex, no? Pag puro kay na mga itong mga GP Waay Action Rex kay take clear man to kay na sa sining coverage sa Facebook Live nga puro to putian nga mga konsehal, no? Tiyempo kay din na palayag ni Benitez siya sining inaugural speech kinapat kung sa bagay kung isip-isipon why gid man papil pa sila mo pero ti kumo nga bag-o dapat aragid sila galing ti wala to sila ati normal lang na importante sa session magpakita man sila. Yes, sa session sa Wednesday. Kung madamduban mo Action Rex, supposed to be may kaukos sa ginkandak ang again patawag si Vice Mayor si Familiaran. Natabo ang kaukos pero wala pa ma-finalize ang mga committee chairmanship subong aga, no? Depende na sa July 6 sa first session nila ang kung sino ang mag-auyat sang pinakamadalagto kang komitiba diri sa may sangguniang panglungsod. Samtang subong aga nagpatigayon sang unpat sa biyahe or operation ng pila ka mga food panda riders. Ano niyang problema sang mga taga food panda ni?
Ang concern nila Action Rex nga tuma na gid kagamay ang income nga maila sining mapauli bangod nga ti ang delivery fee daw nagnubo Action Rex sa kada transaction or delivery nila sa pagkaon. Or maybe nga amo man gyapon bisan nga nagtaas ang price ang gasolina. Yes, amo na nga ti nag-agwanta man sila sa naga-suffer or naga-suffer man sa pagsakat ng gatong. And then ang maintenance ang ilang motorsiklo Action Rex ti ang main income nila subong ara lang sa 300 to 500 pesos gasolinahan pa bakal pa pagkaon kag i-maintenance sila sa mga motorsiklo which is nga hindi na kaigo according sila sa mga claims sa Action Rex. Before, kung waay man lang kita nga magsali ka kapud panda naman. Amo nga Action Rex kay bandiri sila ti wala man sila contract sa Food Panda. Why man sila contract na iya, why man sila empleyado na, sila man lang na. Kung Action Rex, ang ila sining label is freelance. Sa mga freelancer, kining mga naga-Food Panda rider, nga according sila, more or less, sobra 1,000 ang mga Food Panda riders diri sa mga siyudad sa Bacolod. Dahil ito nga concern Action Rex, actually, napalabot naman sa management allegedly sa Food Panda, pero wala mang kuno sang sabato or nagakaigo katika nga kadto may mga promisa pero wala patuman. Sinong Food Panda na da? Dili sa may ang mga nag-rally, nag-strike kay Action Rex sa mga hindi, what I mean, sinong sukton sini? Actually, ang ila sining office Action Rex ang Food Panda, ara dira bala sa may kilid sang O Hotel, dira sa may kilid sa sang O may Hotel, sa may dalan San Sebastian. San Sebastian? Di Dalan dapat dito sila nag-rally? Amo mangani kin-mention ko kay na gin-interview sa natapos ang media kasi dapat dito sila nag-rally o galing ang balin Action Rex wala matukan ng mga naga-duty bala tirado. Tapos sila sa City Hall. Sila sa City Hall kung ano man City Hall gina sila nag-rally da? Daw din lang Action Rex may tubangan sa isa ka call center company malapit sa Bacolod Government Center. Daw di man gani rally daw nag-unite sila nag-tililipon Action Rex nga subong adlaw mauntat sila na sa pagtrabaho pero wala may baluan kung wala may ara pagid sang next nga strike depende kung may mga tikang ang management no sa ilang mga demanda kag concern sa Action Rex. Lataw ta kung may effect ang pagrally nila ang paguntat biyahe nila kung may effect sa pumuluyo bla. Yes, sama na nga bukas man ng Action Rex Bacolod kasi din man kung may mga press releases, press statement ang management ng Food Panda Action Rex kay Tita man i-reach out ang lasing nga Facebook page kung nakatagman sila sa sabat regarding sang ila sining concern no kay madumduman Action Rex according sa mga Food Panda last time ang ila sining ginaganar more or less sa 1,000 to 1,000. Dali lang kay nautod ang linya mo. Dali gid lang Action Daily Salazar kay tirahon tara dugay-dugay. Ambot kung sino makiter ni sa ilang problema ni Action Dale? Yes, Action Rex. So na-mention na daw dako gid ang diferensya sa ilang nga income before kaysa sa income nila subong at from 1,200 pesos sadto nagsakay ang gasolina mo. Amo man gani Action Rex iban diri sila nagapangitay sa iban nga mga pamagi or sideline para at least makapiyan-piyan man samtang may mga struggle man sila nga pagtrabaho bilang mga Food Panda riders kay sa diri sila concern sa nga kung na madisgrasya sila lauton sila sang ido maaksidente sila wala man niya sang sa labton ang management sang Food Panda kundi kaugalingon man nila gasto Action Rex sa nagapangabay sila kung mahimo ang ila sining mga panawagan kag pangabay tani makatag man sang management Action Rex. I don't know kung anong reaksyon sang Food Panda ni? Kaya actually Action Rex, wala pa man sila sang formal nga reklamo sa Department of Labor and Employment or DOLE. Kaya may mga plan pa man lang ipalambot man nila sa concerned nga ahensya sang gobyerno pero so far wala pa. Ang luyagan nila Action Rex kasi magpaputsag sa ila sining sentimiento, mapatlaan ang ila sining paki no bilang mga food Panda riders dito sa mga siyudad sa Bacolod. More or less, mga 1,000 to more than 1,000 ka mga Food Panda riders ang nakabase dito sa may siyudad sa Bacolod. Diba yung Public Affairs Program, may papati natin kay Inal Tingog ni alias Mark, wala nagkatag sa ngalan ng Action Rex, ginpabler man nila ang ilang sining mga litrato sa social media
Pangod bakit ko no, balikan Flax and Rex, tag madulaan na gina-blur nila kung insakto man lang. Oh. Ano pag itang tago-tagoon nila, daman? Masi, bala ma-monitor sila. Ma-monitor sila sang food panda, gid man na iya. Kasi wala may impact sila, amo na ang ilang sining pangabay nga bakit pa lang mayara sa mga aksyon ang food panda nga management. Aksyon na Dale, anong gihoya sang bitaw da? Sinong traffic head sa Lupisay na subong ho hindi magwanta? Lupisay na narabla mo daw. Lupisay na nara do mo na nga area do grabe gid ang traffic subong di gid magwanta. Okay, subong action Rex nagbuo na gid ang ulan. Kasi pita man sa mga rason nga may mga heavy traffic kita sa pila ka mga areas sa siyudad sa Bacolod. Pero aragra Peter Major Junzi Diba ang bitaw head nag-monitor man sa action Rex kaso nga may mga concern especially sa mga traffic jam dili sa may siyudad. Kompleto ang bitaw ha? Action Rex. Kompleto ang bitaw? Kumpleto sila? Kumpleto sila? Kumpleto. O galing ati sa siningang mga tinion may mga screening pa nga ginakandak action Rex para wala makadugang or new hire punbaga sila sa pangingita sa administration. Since out of 100% mga more or less 20% lang ang gin-retain or gin-pabilin from previous administration pakato sa new administration. Si iba din sila action Rex ang iba naga-training pa ginahanas kagatikon na magmayo-mayo ang ila sining skills action Rex pati direct naman ang ila sining pagtrabaho sa mga dalaman din sa mga siyudad sa Bacolod. Ayos. So far, amoy ng mga balita ang madulong sang natong report direct diri sa area sa Bacolod Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat gid aksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art Tayhupon standby sa balita gikan sa special assignment. Balikan ko lang dugay-dugaya, daligid lang mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gabo ang ulan daw pamatyagan niya, wala na buwas. Ay, perte. Sige pagpasilong kamo anay. Basi kung mabasa kamo bladira mga kaksyon, no? Kay kabudlay kung mabasa ikaw, no? Diri kita nay ho sa mga kaksyon ta, kinanglan tagid mag-ehersisyo. Bisan pa may edad ka na. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikaw. Statistics sa office para maglibot sa mga kapurukan sa Bacolod angot sa National ID Registration. Yari ang countdown sa report ni Action Art Tayhopon sa special assignment. Action Art. I-preparar ang chlorine kaganyan. Kaya hindi ko mabasa ng ganito sa mga traffic at porcero. Yawan ka ni Gani. Amugid. Traffic ito. Ba't yan mo ang background doon? Ano malang niya nga may bagyo naman? Login buo lang. Teka kinalas lang mo. Pero tigit niya katulog sa tupasa ko lang. Madamo, laksoneric halo nga. Sa mga pagkulot doon, especially sa mga nag-travel, kapit pa kung motorsiklo, pagod sa silintuman na kainit, kwan, Danlog, basa. Pero ang Bacolod City, kag Negros Occidental, kung National ID System Registration, so kung ang strategy, Action Rex, ang taga-Philippine Statistics Agency, ang office nila nagpatidayon lang, nagpain, o kung nag-create sa tatlo, sige ka mga team na muli nagalibot rin sa Metro Bacolod. Sa province, ara nagyapon sa mga local officers, sa mga LGU, pinapatidayon ang pang-rehistro para sa National ID System. Kay sunod rin kay Mr. Luis Gonzales, although wala pa subong, nabaton sila na official communication coming from national, pero target dali sa karon nga administrasyon under kay President BBM na mapadasig yung National ID registration kay sa mga program sa ulihi sa national government, even diri sa lokal, nakabato naman initial na info si Sir Luis Gonzales gikan sa kagapan ni Mayor Albi Benitez na nilagman sila ang National ID registration amo inagamiton especially sa healthcare program sa city agon mas madasig sa next ang pagproseso. Na isunod rin kay Gonzales ang mga areas subong mga ilang ginalibot muna ni ang mga purok kay kung saligan lamang ang mga mall sila pilang nahot lang ang nagkakadto amo na reason na sila na ang nagag-contact sa mga barangay kag sa mga purok officials mismo para dito na mag-conduct sa mga komunidad sa registration. Actually may ara na bit-bit nila na mga equipments ang mga personnel agad na maging makapus na sa mga residente hindi na sila magkadto sa mga mall para sa National ID System
registration. So ginatinguhan nila at least at the end of the 2022 mas mapataas pagit ang numero sa mga marihestro diri sa Negros Island o Negros Occidental kag Bacolod City. Yari si Sir Luis Gonzales ang tagpamuno sa PSA. Ang mall na to, nara sa Hapol, celebrating. Kasi nag-asa na kami subong. Purok-purok na kami. Kaya daw may ara na ang mga tao bla daw. Kung nalato na to sa mall daw, wala naging sila kadto may silingan para lang sa national ID. So, ang ginay mo namon subong, nag-kadto na kami, barangay, purok. Amo na siya nga mo, para ma-saturate doon tanan bala. Ang aton Bacolod, may ara kita kuan, may tatlo kami ka grupo, from tatlo ka grupo na may mga tag-tatlo man sa ka-unit. So, ang ilas na ginahimo, pag-abot nila sa isa ka barangay, na-spread out nila sa Perpurok na. Ang sa province na ito, naara man sa Japon sa mga lokal, sa mga LGUs, naara man sa Japon. Kuli, ang ganila, isa man ka sa aton bagong administrasyon subong, nga ginapa Manila ang kuan sa national ID. Isang diri sa city sa aton nga bagong nga mayor daw man ang plano man kay nang sa program naman bala nga sa health nga program. Ang marsulog sa palayag sa tagpamuno sa Philippine Statistics Agency o kung PSA. Sa mga aksyon tayo para magkalikaw ka mo sa anuman sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Artay Hopon, balita gikan sa Special Assignments kay Sir Bibot Galiano, Slinya Gaburo, signal ni Action Art, ang ulan, among perte, no? Baskog ulan, sir! Sa atop to nga daan, gahalin ang signal, no? Pertigid ga tagasak ang ulan diri sa ginamtangan ni Action Art, no? Pero kinanglan mo gid aircon subong ang salakyan mo blada Una sa tamang serbisyo. Katuantang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa pagsaulog sang syudad sang Cadiz ang ika-55 nga Charter Day celebration kag ceremonial o taking ginpatigayon subong adlaw kag Hulyo 4 gindeklara nga special non-working holiday sa syudad sang Cadiz. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Sa ring materion, masako-sako pa ang sitwasyon dari sa may Cadiz City Arena, Cadiz City Negros Occidental. Apagod pa sa kinapatigayon nga selebrasyon may kantaran sa ika-55 nga Charter Day anniversary sa syudad. Plus kinadungan na ni sabong nga aga ang pagpanumpa formal
sang mga nagdalaog na kandidato sa sunod na kaligad nga eleksyon. So ang panumpa akon off-taking na tapos na una dari amo ang pulo ka mga nagdalaog nga mga kandidato sa pagka councilor. Number 1 dari si Chan Vincent Escalante, Marlon Mituda, Lalin Lamis, Judge Francis Guanzon, Katrina K. Gustilo, Freya Cervantes, Sheila Tabanao, Warren Zaragoza Sr., King Bisoyo, kag CJ Nido Olvido. Inasundan man sa nga pagpanumpa, by the way, ang nagpa-take off sa ila si 2nd District Congressman Alfredo Marañon III Marañon the third. Ang sunod na panumpa diri among Vice Mayor Mantiway man sa kontra Lilia Di Kulungon. Nakatapusan amo si Mayor Pading Escalante. Ang gutsuri gindeklarar ang subong adlaw Hulyo 4 bilang special non-working holiday sa sunod sa Cadiz. Iti bakod sa Charter Day anniversary. Mayara sa nga duwa ka memorandum order kin pagwa si Mayor Escalante. Ang una halin ni sa akong address sa National Government Agencies. May kantarang sa 55th Charter Day celebration. Ikaduwa, ang memorandum order address naman sa mga business owners kaga proprietors kay man ginapahibalo sang syudad karapat mag-comply sa Department of Labor and Employment Control Guidelines may kantaran sa special non-working holiday. Dari ang mensahe inagkakabahe sa inaugural address ni Mayor Pading Escalante. And I shall open more avenues for public and private sector collaboration during my tenure. And I shall promote efficiency in government service. I shall do this with a steady hand. I may cause inconvenience and sometimes damage to some. But I shall do this truthfully, faithfully, and with utmost loyalty to our city. As we celebrate the 55th Charter Anniversary of our beloved city, I wish to be guided by our truism, Bilis Cadiz, Ugyon Cadiznon. This truism is both an invitation and a challenge. Let us move forward together. It doesn't matter if we are taking baby steps or giant leaps, as long as we are progressing consistently. As we take this journey together, for I always believe and continue to believe that the spirit of Cadiz will continue to prevail upon us. Therefore, I ask for your prayers and good intentions so that through our patron, the Señor Santo Niño, yes, as your mayor and all our city officials be given the gift of wisdom, compassion, and fortitude in leading our city towards our aspirations for a better Cadiz and a better life for all Cadiznon. Sa aton tanan, mabuhay ang siyudad sang Cadiz, mabuhay ang Cadiznon. Madamo kita salamat, mayong aga. Ang dugang karon nga palayaga ni Mayor Pading Escalante sa interview diri sa nakatapos sa media tutukan karon sa action firing line. Report gikan sa Kapitulo Provincial ng action Marlon Hermoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Sa iluhan tanang balita ni aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa nukpo kita, inimay kang tanan sa reshuffling sa mga hepe sang kapulisan sa probinsya sang Negros Occidental ginpatigayon. No? Actually, nagligad pa rin simana, nagpatigayon sang reshuffle ang iban nga mga chief of police hasta subong. No? Lalaki ginbuno sa sunad sang Talisayho, patay ang biktima. Yari ang countdown sa report ni Action na John Diaz sa Nukpo. Action John? Action Rex, nung gininig ka mga police station sa Negros Occidental, may mga bago, mga officer in charge, Action Rex. Why nilabot sang nakaligad to? Why nilabot sang nakaligad si Mana? Why labot ang duha Action Rex, ang silay kag sa Hinigaran. May anong, pagit ka mga bago, nga reshuffle,
gin-assign bilang mga officer in charge sang nagkalain-lain ng mga police station. Epektibo inihon yung 30, 2022, pero ang impormasyon sa Negros Occidental Police Provincial Office, nakapungko na ni sila July 1, Hulyo 1, sa unang adlaw, sang pagpungko man sa mga bagong opisyal sang tagsa ka mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Unahon ko lang ni Anay ang mga ginpang relieve o ginpang reassign action Rex. Actually, ini ka mga bagong area, like ang Escalante City PNP, kumadumduman ng ligad to nagsaylo sa Pro 3 ang hepe sa Escalante PNP, ang nagbulo subong bilang officer in charge, ang si Police Major Jake Barela. Si Police Major Barela Action Rex, halin siya sa Police Intelligence Division and Management Unit sang NOCPO. And before siya naginsaylo sa IDMU sang NOCPO, nag-serve ni Sanay sa to bilang hepe bala sang Hinigaran PNP. Si Police Major Anthony Gande naman gin-assign bilang bago ka officer in charge sang Kawayan PNP. Si Gande halin ni siya action direct sa Pulupandan PNP. Ang hepe subong sa Pulupandan PNP amo si Police Major Jovito Bose. Si Police Major Bose action Rex halin ni siya sa may Silay City PNP. Siya rin nagserbi dito bilang Deputy Chief of Police ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Halin pa rin sa actually sa term ni Police Lieutenant Colonel Robert Petate subong insaylo na siya sa may Pulupandan. Sa Sagay City PNP, nagapungko man bilang bagong officer in charge si Police Major Roberto Injapi Jr. Si Police Major Roberto Injapi Jr. halin siya sa may Kawayan City PNP action Kawayan Municipal Police Station. Si Police Captain Ramil Bustamante naman ginsaylo man sa Inubaan PNP. Si Captain Bustamante, Deputy Chief of Police na siya, Catalisay City PNP. Sa idalo ni Police Lieutenant Colonel Bayan Action Rex. So siya to subong sa Inubaan. Sa Murcia PNP naman, ginasaylo man dito si Police Captain Mark Joel Reclamado. Ang matabo si si Reclamado halin siya sa may provincial headquarters sang NOCPO. So ginsaylo sa Murcia. May duwa subong ka mga hepe like sa Inubaan PNP. Sino galing Murcia before? Si Police Captain Gerald Muya. Tidi niya si Muya? Si Muya ginsaylo action Rex sa may provincial headquarters. NOCPO. NOCPO kay ang batik ko kapangita paginsa sang bago naman nga posisyon like sa doon Police Major John Canzon, mga new nila nga posisyon nga ipang reshuffle sila sa pila ka mga areas kay para sa promotions nila mo si Police Captain Mark Joel Reclamado para man sa promotions yaman action Rex kay gininterview naton kay ina ang bago nga nagapungko bilang spokesperson sang NOCPO, bago ang spokesperson sa action Rex si Police Lieutenant Jody Cis Catalogo, Deputy on leave actually si Madam Abigail. Oo, kay do naga-relax gano'n ay si Police Lieutenant Abigail Donasco. So napungko subong si Police Lieutenant Jody Cis Catalogo, ang deputy sa Provincial Community Affairs and Development Unit ng Negros Occidental. So sa iya ang mga reassignment kay ni for promotions ni no sa mga kapahepe sang kapulisan. Pero actually kung taon na to, ang badanay Catalogo, walo na ni sila kabilog. Hindi man ni per request sa mga LGU, pero prerogative ini kanokpo, ilabi na kinanglan nila i-align sa posisyon action Rex ang ila mismo man nga mga ranggo kung may buruan ni mutanan na halos o IC ni sila kay like ang sa mga city ni ang Sagay kag Escalante dapat Police Lieutenant Colonel din kapungko mong galing kay para gruma-promote ay sa katiyaw posisyon amo dito gin-assign si Sir Injape sa may Sagay. Anabulos sila sa Kawayan si Police Major Gande and this is Escalante si Police Major Barila Action Rex. Yari si Police Lieutenant Jody Cis Catalogo sa interview. The reason is that amani nga ito nga no because these officers nga ginambal ko sa ginumerate ko a while ago is applying for promotion. So generally ang aton reassignment are based on the table of office or the TO position for the promotion of next ranks. So ginpangalay naton ang Negros Occidental Police Provincial Office aligning officers based to their promotion.
Actually, kabatian si Police Lieutenant Jody Catalogo, ang bagong spokesperson sa NOCPO. Ginalauman diri nga mahimo sa mga masunod nga semana, may arapagid sang patiguro nga bago action rex nga mga reshuffling. Kay ang information sa NOCPO weekly ang patiguro nga reshuffling siguro sa iban pagid mga municipal police stations kag city man nga may mga kinahanglan nga mga promotable lang nga mga kapulisan. Kay ang iban gani direksyon Rex so far wala pag itsang information like sa Sagay City PNP ang nagapungko na si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe galing kay for schooling subong si Sir Guadalupe para man siya mismo nga promotion so gin relieve man to sa action Rex sa may Sagay City PNP. Sa iban pa nga balita, isa diri Claracchio, actually ang biktima nga ginkilala kay Ricardo Nasi, 51 anyos, kagang suspect nga si Leo Diaz, 52 anyos, magpakaduha ini sa action Rex. Ang subo diri kay ining si Nasi patay ginini matapos nga nabunan mismo ni Diaz sa sulod sang balay sining suspetsado dira sa area mismo action Rex sang Sendal Lucrica, Barangay Kabatangan sa sulod sang Talisay. Ang natabo si Direso kay Police Lieutenant Marion Vicente Benaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP, tungang gabi na pasado las 12 na Action Rex, nagkatulog na ining si Diaz, kapati sa niligamak ba, nga dogin naguba ang grills ngayon mo sa kawayan sang ilang balay. Nabugtawanin ni siya, pagbugtaw ya, kitain nila nga sulod sang ilang pulian, ining sinasis nga may bit-bit na nga patalon. Dikto Action Rex na may komprontaan na nga nagluntad, nagagrapol o kung nagkinigawa ini sila siyang patalon, na agaw Action Rex si Diaz, kag nabuno ya, iring si Nasis sa nagkarailan nga bahin sa yaman nga lawas. Resulta, dead on the spot, iring si Nasis, ang suspect naman nga nadakpan sang mga kapulisan. Sunod diri kay Binaflor, wala man sila dadaan nga dinumtanay. Galing kay lately ko no, do may mga pension nga nabatian nga impormasyon nga may pension grabe o kung may kwarta ang pamilya sa ni Diaz, lalabot sina do nakabaligya balababoy ko no, do may kwarta Action Rex. So ginalantaw diri sang kapulisan do mahimo base ang motibo sa likod sini pagpangawat. Yari si Police Lieutenant Marion Vicente Benaflor sa Talisay City PNP. Maybe ang amount nga sila, according sa ila nakabaligya sila baboy day before. So daw po baboy na baligya nila. Amo ng allegation nila. So anyway, under investigation naman na. So for may subong makadetermine kung amo gina ang exact motive sang ang victim sang iyang intrusion to sa balay kasi namo to na pagabot mo nakita namo na mo tong biktima para sa loob din may guba na grills na bamboo grills nila. Naging buwan na kung makita mo siya kung initial mga pagtanaw to guba siyang grills para makasulod sa sulod ng balay. Okay, kung lang taon gali sir do may tuyo nga mga awat do man na. Doon mo na ang pong panahon may initially doon mo na makita mo. But still under investigation to man. Actually, sa batian si Police Lieutenant Benaflor, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City PNP. Balitagikan sa NOCPO ang kaaksyon nyo. Aksyon John Diaz. Ano sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gid aksyon na John Diaz. Dalig lang aksyon na Eric Magbanwa sa BCP o standby na kagangato sining mga out-of-town reporters. Paring Butchok Ilizario, no? Ga-monitor dala sa Barangay Chambrea, sa Manapla, no? Paring Butchok Ilizario. Thank you, gid. Salamat, gid, sa imong pag-monitor part, Ayos, May tisi ko lang balang imo sining And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksyonta. May lang nga pagpamate kay Huma Lumina, April Joy Bigaston, maulanon nga Udto Action Rex, gani man. Dira sa Purok May Gugmaon, Barangay Tangob, pakigret lang at Chay Buday, Pilinggon, no? Bibig Gregorio Yolo sa kay Lia Younger Esquivel, Bibot Galiano sa kay Gloria Noblesa, perti ginatamyaw pwede aksyon ang amon nga problema sa amon nga reklamo ang duta sa asyenda ay sorry duta sa asyenda bagin dugay na wala gid maaksyonan na sa dara kung ano na Iderica Fort may lang pagpamate Babi Munoz wala ulan talisay pa ang lang okay. Rodrigo Caniedo no may lang pagpamate sa parking sa misyonan da Action Rex din misyonan ni Sir Rodrigo Caniedo. Inday Blasa kay Cativer sa La Carlota no kag Bibot Seridon Mitoy Arquillo. Okay. Elizabeth Gamala, Cativer, sa kay Idi Laos, kag na Isabel, kay Jocelyn, no? Na Novi Magapan, Ladislao G.R. Piliones, dara sa taga Sipalaya. Piliones family, gamonitor sa NCR. Ray Flores Baryoga, Madam Virginia San Antonio Olpenda, tamyaw sa mga anakya, si Rosalind Bison, kag sa iya sining pamilya sa Calatrava, gamonitor now, gid sila. Ayos, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kristen Minyas Villalobos, salamat gid iha, no? Ayos, kag Donald Cabasag kag Celaya Cabasag, monitor sa sining mga inoras. Sige, dali ilang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita sa dili ilang mga madugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod.
nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy Action Boy! Happy! So, ang atong balita Special Action Boy, di mabagay nga posible wala mo pa nahibaluan or wala ta pa nahibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname pag siya gali nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets, oo. So, pag gatawag na sa Action Boy, mga close lang gid sa iya. Amo na Action Doors, balokas ang dugay na, si Bonggets. Oo, si Bonggets. Bibi. Tika, close yung okay, balo. Oh, close ka mo. No. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo, close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets.
Uy, mas magabot ni mas visit ni si President Marcos sa Bacol Gumambal. President Bonggets sa Gumambal. Ay, kalan. So, mga close sila Bonggets na. urot. Basi mamba siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tiya. Ako lang nakabalo. Bonggets grabe, urot. no? Ako na bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Ako Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag-idyang sa imo yung Kita mo ko na ba mo sugal? Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan Action Boy, kaagi mo na siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. Ato guro ang kuan nang ano ba anong pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually nga pelikula Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand Marcos. So biographical biographical movie. Na siya nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Sr. gidya. Ferdinand. Ferdinand yan. Ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzales? Oo si Luis Gonzales. Ara pa na siya sa bang? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzales sang kuan pa, sang ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzales na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzales na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tika man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, Bongbong lang. Hindi mo si Bongbong siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya gatawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan di Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na Bongbong Rockets. Bongbong Rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time. No? Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, basiblo mo, basta may commercial flight, hindi pa sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, paligin lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na siya. May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani. Nga, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si Nainit ko. Ay, kalay. Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next Action Boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ka mga vlog niya. Lantaw ka vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga meron na siya vlog. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Reyes Pongar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na dari sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 11 ng aton oras 111 equals 44 launa 11 na mga kaksyon ay perting bunok sang ulan no. Pagpasilong anaya noon tanabi kay perting bunok sang ulan no. Daw wala buwas para sa iya perti panggalom no.
Ay, perte. Sige, kaduan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa, mapa BCPO kita, 23 anyos nga soltero, nagikog patay matapos ginbulagan sa iyang nobya. Pamilya wala na plano nga imbestigahan pang kaso nga paghikog. Yari ang countdown sa report ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Alahong tanay kayo kapaskog sa ulan. Gani man. Kagado may pagtupoy-tupoy pasang hangin. Bodo pag-asa ka man ba? Kasi PDMP ka na subong. Ayo di purma. May plano si Mayor Alvin nga mangita PNP personnel. Ako nag-tanay sa akong pagulingon, no? Ang ginasiguro tayang ang tubig sa dagat hindi gid hunas, no? Yes, action right. Mapadayon ginagyapon. Hunas sa karon sa hapon, subong taob, no? Kag hindi ka maligo, kay base balong mabasa ka. Ayo. Do ka dulong sa kalibutan subong ko. Gani, perti nga. Basko sa ulan action right. Daw ginabokbo ya lang ya kag daway pagatilha gid ang galom sa langit. Gani man nagwato si Bagyo Duming. Gani. May amo pa rin nga tsimpo, no? Ano pa niya nga July 4th subong eh. Okay na ako nagaulan kag baskog ang hangin. Oo. Kung ang bulsa mo, way gadulo, no? Alapan. Ayo di purma. Laban eh. Kaya madalala na sa kumod-kumod, no? Alaban. Tempo ko nagadulong bulsa mo. Ate, why gid may mo? Kadako gina sa epekto sa ulan kag sa nga hangin. Birahon to niya na ngaton nga balita ho. Gani man kadaw kasuboy ni nga balita sa Gani man. Kay na sa nga kalin na sa puwan ang 23 anyos na soltero na nagakabit sa sulod sa iya nga kwarto. Na mahigot na sang kalat ang iya sining liog kag nagpakabit ya sa bintana mismo sang kwarto ya actionize. Mga duha tubtob apat na kaoras ang tiner sang sining napatay nga 23 anyos ka soltero sang masapwan lang kay na sang aga mga pasado alas 6 sang iya sining nga pamilya kay ang paglantaw dinhi ni Police Captain Johnny Super Masangkay ang hepe sa station number 5 nga posible wala gid sa may nakamulalong sa iya sining pamilya amo na ito nga pagkaaga nakibot na sila so ang krimen posible na ihimo mga alas 2 kay na sang kagahon action Rex. Sunod sa kay Police Captain John Christopher Masangkay kay sa station number 5 nga wala man sila so far sang foul play nga nakita sa kapatayon sa biktima kag mismo ang pamilya kumbinsido man nga ang ginhalinan amo ang paghikog sang biktima nga nagresulta gid sa iya sila kamatayon tudiri na siya ani Police Captain Masangkay ang ginhalinan sila paghikog sang 23 anyos ka soltero bangod ni siya ang ginbayaan sang iya sila nga nobya. Ari si Masangkay sa interview sa Aksyon Radio. 6:20 AM tungina po sir no na nagtawag dito yung family nga alleged din suicide kuno tong biktima no. So based man sa pag-imbestiga sa atong pulis, investigador nato no wala man ta nakita nga foul play kay tungod siya lang man to ang sa kwarto kag ginlakan niya generic no ang higaan bala ang bed niya gin cover niya sa puwetahan para hindi maabihan. Estimated natin siguro around 3 to 4 hours na siya nga patay. Wala naman signs ng foul play or struggle no based sa investigation. Believed to be according sa ila no nag-suicide ini nga victim kay tungod nga nagkaroon sila ng problema sang iyang girlfriend daw nagbulagay sa duwa. Tag-live-in partner niya subong ang biktima tuto na sa funeral parlor no sa Davao City. At that time sir sa gyung kometya ang paghikog wala isang tao nga nakamtiyag wala tao. So wala no aga nagid na nila na bala ano kay sirado gid wala ga sagdan. Muna kita nila to actually may mga bintana da sa kilid no although may mga cortina kita nila na sikat ang guro na atuto na patay na nakahang siya to sa gilid dito sa nagikog sa may kabitan nila sang window. Subot sila mo sir why gid siya may nakabatsa ka pamilya ya? Wala aga nagid na nila na balaan. Kinlakat niya ang sarili niya sa iyang kwarto. Aksyon si Police Captain John Christopher Masangkay ang hepe sang Police Station number 5. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Aksyon Eric Magbanwa nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you! Salamat ginaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanang balita ni Aksyon Roger Gutib mapakadis anay kita, no? Ini may kang tanan sa 26 anyos nga street level individual o SLI arestado sa drug by bust operation sang kapulisan sa mga syudad. Yari ang countdown sang report. Upod na kay Aksyon Roger Gutib. Aksyon Roger! Action Rex, sa pispan nga masako ang kapulisan sa pagbantay sa palibot bangod sa kayawatan sa syudad sa Cadiz sa sining ika-55 nga anibersaryo o Charter Day. Nagyapong nagkaprahan niya ang enforcement drug unit sa Cadiz City PNP agod nga magpadakop sa nagamaligya sa illegal nga druga. Expected naman in Action Rex nga may mga ara gid pagbaligya tungod sining kayawatan. Alas 2:45 takna sining lamang nga kagahon Hulyo 4 ginpatigayon ang bypass operation sa may Cadiz City Public Market kag kon sa may Cadiz City Public Cemetery diri sa may dalan sa Agustino Boulevard, Barangay San Juan. Gindakop ining si Philip Albahiso y Diamante alias Joshua Albahiso, 26 anyos sa edad, kag inisyal residente sa Block 25 Don Salvador Dos sa Barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz. So, sa report ginpamural mismo ni Police Lieutenant Alfonso Prescia ang pagpatigayon sa bypass operation batok sa suspect. Natigayon naman ang pagka-recover sa 5 tanan ka plastic sachet sa ginapatian Cebu. Kag kasubungan lao ara na dira sa climb sa bahin sang forensic laboratory agad nga ipatigayon man ang pagpa-check sa amo nga mga na-recover nga mga item. Na-recover man ang 500 peso bill nga gingamit nga bypass money agod nga mabaklan siya sa nga pusher buyer nga pulis. Masubra lang ni mga 1,300 pesos ang bilis ang na-recover nga mga item. Pero pa sa Station Drug Enforcement Unit pangkeron kung ma-evaluan na ito nga positive ang among nga mga item, posible buwas sa aga kasi mong FISA official sa Syudad sa Cadiz mapasaka man galayon ang kaso in proceeding sa bahin sa pagbelar sa Republic Act 9165 sa sining pagbaligya sang illegal nga druga sa suspitsado. Report gikan sa syudad sa Cadiz aton mga ka-aksyon sa gapon garimahan kita kung na mahilig kita mag-inom sa kape. Ang Life Extension Coffee Mix sa magidang programa ni si Aksyon Roger Gutib nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Roger Gutib, Aksyon Nelson Patinio, standby na inoy ang pagtumar sang live extension na vitamin D3. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo. Apisar sang manubo nga sweldo o kun alawan. Balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Inaugural session ginsugdan karon nga adlaw Lunes sa Banwa sang Calatrava. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Aksyon Rex na 18 ka mga komitiba ang gina-distribute sa walutanan ka mga sangguniang bayan member sa Banwa sang Calatrava sa naunang adlaw sang ila regular session. Ginapaguluhan ni Vice Mayor Florendo Dinapo ang pagbukas ng session karon nga adlaw. Una nga gintalakay ang among session ang adlaw sang oras kag ang ila sining regular session ang aprobado sa adlaw nga Lunes. Ginatambungan man ni Mayor Marilyn Era kag kaupod ang tanan nga mga department heads sa Banwa sang Calatrava ang naunang adlaw sa session kag ginalauman sini nga ang kooperasyon sa executive department kag legislative department sa programa nga ginaduso sini para sa mga pumuluyo sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Ka-Aksyon yun, Nelson Patinio na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patinio kadtuan tanang balita ni Aksyon VJ Apasible gikan sa ikalimang distrito voters registration para sa barangay kag SK election. Nagsugod na subong adlaw binalbagan COMELEC sarang makaakomodar 50 tubtob sina ka mga registrants sa kada adlaw. Yari ang countdown sang report ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex nagbukas na sining adlaw Hulyo 4 Lunes 2022 ang voters registration para sa barangay kag SK elections nga patigayunon sa maabot nga Disyembre. Ini ang magatakop sa maabot nga Hulyo 23. Sa interview sang Aksyon Radyo Bacolod ginpahayag ni Riza Bayona, COMELEC officer sang Binalbagan, na ginalauman nila nga madamo sa mga kadto sa ila sa opisina agud mag-process partikular na sa pag-transfer sa voters residence apang sunod sa iya magapaidalom ini sa ila nga pag-scrutinize. Ginpalayag man ni Bayona Action Rex nga sa una nga pagbukas ng registration sa bunga adlaw madamo na iya sa nagakadto sa ila sini nga talatapan. Magakandak man ini sang information and dissemination sa tanan nga mga barangay kapitan sa Binalbagan. Sa datos Action Rex sang COMELEC Binalbagan ginalantaw nga 5% ang mga dugang sa mga registered voters sang Banwa. Ginahingyo man ni Bayon ng publiko ng magparehistro samtang timprano. Action Rex matiyanta ang duga nga pahayag ni Ma'am Riza Bayona. Sa tanan mga taga-Binalbagan, mga kasimanwa po, ginatungabay po na mas timprano magparehistro na sila. Pagdason ang transfer ba na? Kung hindi ka mo-qualified sa transfer, may kinamalan get 6 months of residency mag-transfer from one barangay to another or from one municipality to another. Hindi na lang sila mag-transfer. Hindi dapat ang requirements ng law i-apply the kit. Mga kaaksyon na batiyan ang porsyon gid lamang sa aton sa interview sa COMELEC officer sang Binalbagan. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon VJ Apasible sa mga ka-aksyon ta constipation ang problema ninyo, Ario. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy! So, ang atong balita special action boy, di mabagay nga posible wala mo pa na ibaluan or wala ta pa na ibaluan angot kay PBBM or President Bongbong Marcos. So, una action boy, Ario, kabalo man tatanan nga ang hayo ni PBBM. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Ikaw hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa action boy, ang mga close friends sigid and families. May gatawag, may nickname pagid siya gali nga Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So pag gatawag ni sa action boy, mga close lang gid sa iya. Amo na action boy, malakas ang dugay na si Bonggets. Si Bonggets. Bibi. Tika close mo kay balo. Close ka mo. Amo. Pero ikaw na kabalo close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot ni mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets yung mahambal. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mamba siya si mo, oy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Kabalo, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Ako lang na Bonggets urot.
Bunggits urot. Ano man na saya? Ano na ganing hampang? Sa taxi eh. Oh, taxi. Bunggit. Kami sa pagina. Ang hampang pagina. Ikaw naman da ka. Tapos naman. ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pagidyang sa imo yung gina. Kita mo ka naman ang masugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghahambala ng Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro nang bata pa siya. Bata pa siya. Ato guro ang kuan nang si ano ba ano nga pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually na nga pelikula ang Iginuhit ng Tadhana. Ginimo na sa pagdalagan ni kuan ni ang ama niya ni Ferdinand so, Marcos. biographical biographical movie. Movie na siya. Nga kuno mo nang life story ni Marcos ni Ferdinand gidya ha. Ferdinand Marcos Ferdy Senior gidya. Ferdy. Ferdy na yan. Ang nag-ano na Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo eh. Ano si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kuan pa, sang sulti ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na sa mga pelikula, wala ka balo kasi Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, kagi man siya gali siya gidya mismo ang start as himself ha. As bongbong ija, as bonggets. Uy, bongbong lang. Hindi mo si Mama siya kung ginapalapta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya gatawag nga bongbong rockets. May lang hindi bonggets rockets. Bongbong rockets. Ay, grabe na. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Nakabutan Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na bongbong rockets. Bongbong rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time. Tapos, next Action Boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former U.S. President Richard Nixon. Pero siling Dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, kasi mo may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, paligid lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na siya. May ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa gyapon na? Ang hambal niya gani, nga hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige. Tanaunta kung may commercial flight to the moon. Gabi, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gyapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Panumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si nainit ko. Ay, kalay. Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next Action Boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lantaw ka vlog niya kaysa. Paano ko na maglantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensya ginang wayta malabutan na, pabuwasan ta na lang ini mga kaaksyon. Sige, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life. Igasunod na sa dili lamang madugay,
upod kay Aksyon Walmas Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon